Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaal. Badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Pitsa 14 kita sa Nobyembre nga bulan tuig 2020.
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang di kun wala man lang sang dapat nga kaladtuan yara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kag konsagwa na naman iti sa bilog nga probinsya naka MGCQ may mga paghalog sang health protocols nga ginapatigayon. Pero diri sa Bacolod, although nga naka GCQ kita, may mga limitasyon sa gihapon, no? Pero importante kung sagwa kamo sang inyo sining nga puluyan naka face mask, facial kag social distancing gid lamang ang himuon ta para nga likaw kita sining COVID-19. Halos kalabanan Sabado nangin busy manti talipospos sang sining simana mga kaaksyon. 41 días na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag may 48 días nga nabilin before pa man mag-New Year's Day. Magainok na kita, tubdob kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters. Mga balita nasyonal karon gikan sa News Center sa Aksyon o Radyo Bacolod. Ang Cagayan, Tugigaraw, Isabela area, amo na naman ang ginbisitahan sang tubig baha. Ay, puwerte, no? Grabe man to yung baha to. Palayo na si Ulysses. Pero ang ikog, ang ulan, yara sa gihapon, no? Pag halong-halong gid nangin masakong Philippine Coast Guard kag iban pa nga mga departamento sa aton sining gobyerno sa pagpadulong sa sining mga lugar kag pag-rescue sa mga residente nga kung sa din naagihan sang tubig baha. Grabe man nga tubig baha to yan, no? 3 kay areas gining concern subong sang gobyerno, Isabela, Cagayan kag Tugigaraw, no? Amuning 3 ka mga areas as of this broadcast time. Sige, mag-inop na kita sa mga kaaksyon tadri sa syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag sa Negros Oriental man kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto mga kaaksyon, ha? Sige, sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:25 na nga oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod da si Aksyon Marlon Hinubia. Mga tao nga nagdagsa sa Bago City Coliseum subong aga agod nga magkuha sang unconditional cash transfer nga bulig pinansyal sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Mayor Yolo nagapanawagan nga dapat ipatigayon tagid ang social distancing, no? Kay daw na dulang social distancing pagkabati nga managtag. Ay, tigaling di tamani mabaso lang mga tao ngayon. Kay ti basta kwarta na, mansig-mansig na. Ay, importante lang naka-social distancing tada. Kay kung may ngalan kita, ma-release gid na siya. Makuha tagid na, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art ay hupon implementasyon sang facial ordinance. Ginumpisa na sang task force disiplina na dakpan kaginmultahan nga mga individual naglabot na sa 16.
Samtang sa BCPO naman nga balitay, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa pamilya sa nagkalapilasan kag napatay sa aksidente nga natabo sa Lacson San Sebastian, nagatubangay kag nag-arigluhanay. Kag maki-update kita mga kaaksyon sa nukpong balita sa Banwa sang Valladolid. May kantanan sa aksidente kagabi, driver sang Suzuki Kiri nga involbado sa aksidente sa Banwa sang Valladolid, napatay na ini mga kaaksyon. Subo-subo maning balita, no? Samtang sa balita naman sa patrol, we have Aksyon Alvin Graba, Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental, ginpasidunggan sang HPG Regional Office kag BJMP Regional Office nagapangabay sa BJMP National para sa visitation sang PDF. Di galing kay ambot kung makabato na sila sang bisita ni. Amo pa ning sitwasyon nga daan subong, ambot lang no kung makabisita ang ibandra nga mga kaaksyon ta, no? Kay kadamo na sang nahidlaw sang ila sining nga mga himata. Ilabi na sa mga preso lang ti ang pamilya nagaduaw perme. Amuning dapat nga gina-appeal sang BJMP Regional Office sa BJMP National, no? Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, top 8 most wanted person sa Banwa sang Manapla, arestado sang kapulisan. Samtang sa bahin naman sang syudad sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 25 anyos nga lalaki, arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos sa syudad sang Bago. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, 32 patay, 20 ang missing bangod sa Baguio Ulysses suno sa NDRRMC. Hashtag nasaan ang Pangulo? Katuntuhan suno sa Malacanang. Amo gida. Kada may araga ni nga kalamidad dayon pangitao ng presidente. Anong presidente? Dama lang, huy. Anong presidente? Dama kapakapag gila yun. May mga LGUs man nga mga concerned da. Oh, galing kayong iban daw katuntuhan na gidman, no? Pangitaon dayo ng presidente, silaan dayo ng presidente. Ay na, mga sitwasyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Region 6, ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kalakipan sa Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Balita, Banat, Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang marugay, mahina ang kalaban. But before sina sa mga kaaksyon ta nga nag-monitor via Facebook Live, ipadala lang inyo sining nga mga mensahe kay hatagan ta inig talopangod sa diligid lamang madugay, no? Sa aton sining nga Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod, kag sa www.aksonradiobacolod.com.ph sa aton sining nga website. At ganto na igtalopangod dugay-dugay ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sige, sa way pa makatimuda, amat-amat na, pagtimo-timo na. Ha? O, yari nang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Konistiel sa sining adlaw sang Sabado, November 14, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw.
Yari ang resulta sang Small Town Lottery sa sining nga oras. Unang draw, 14, 8, liwat 14 and 8. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay maanlod tanay sa ngaton sining nga mga talamyawon sa sining nga udto. May lang nga pagpamatidra kay Dundi Incabo. May lang nga pag-monitor kamusta kada iloy ko kag utod sa Sagay. Lusog, ano siyang lusog budlay, gid magkadto dra bistrong lang. Ayos, halin sa kay Dundi Incabo, no? Kag kay paring Simeon Ronquillo, do kadugay man ka makabutwa parikoy. Kamusta ka dira? May lang nga pag-monitora sa kay paring Simeon, no? Dira sa Barangay Abonan, Bago City. Kay Ging Negre Sarsosa, may lang nga pag-monitor watching live from Macau, China. Mayong udto Action Rex. Salamat gid Ging Negre Sarsosa. Kay Alex Montesa, may lang nga pagpamati dira sa pamilya Silo sa Barangay Nabulaw, Sipalay, kag sa pamilya Ramirez Tijado or Kahada sang Barangay Granada, Alangilan, Arangkada, Sugataon ta. Ay, timo-timo mo dako Action Rex. Ay, pwede gatimo-timo Canada siguro ay Alex Montesa. Kay Josette Magwad de los Reyes, may lang nga pagpamati sa Action Radio Bacolod. Thank you so much, Josette, no? And Vanessa Mayo, Good Friday night. Gabi ito sila sa Snowy State of Minnesota. Thank you so much, Gid Vanessa Mayo, no? Kay Mary Grace Eugenio Fermin, may lang nga pagpamati. Kay Valencia Kenneth, thank you so much, Gid Valencia Kenneth. Okay, sa kay Jocelyn Calamaan, may lang nga pagpamati. Jocelyn Calamaan, no? Kay Josa Baligwat, may lang nga pagpamati dira sa Carmona, Cavite. Hilo lang sa Baligwat, Quiapo, Peliejo, and Makilan family from Joe Baligwat, sang Carmona, Cavite. Ayos. Arnel po Disamparado, may lang nga pagpamati sa Purok Matahong, Barangay Mansilingan. Arnel po Disamparado. Thank you so much, good sir, no? Jonathan Barrientos, watching live from Cavite. Thank you so much, good Jonathan Barrientos. Kay Arman Regalado, may lang nga pagpamati. Ga-monitor sila. Subong sining nga mga inuras, si monitor lang kami din ni Mahal sa Montara, Isabela. Mabuhay Action Radio. Thank you so much, Gid Arman Regalado. Kay Heaven, may lang nga pagpamati. Kay Imi Esmeralda Dolido, may lang nga pag-monitor. Yorba Quiniol, pamati man, no? And Edgar Tanaya, may lang nga pagpamati dira sa Banwasang Kandoni, kag always gid nagapamati sa Action Radio. Thank you so much, gid Edgar Tanaya. Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pagpamati sa sini nga udto. Kay Chris Vilma 3S, may lang nga pagpamati dira sa East Homes 3. Kay Chris Vilma 3S, kag kay okay, nabasa tanan eh. Ayos, dagang salamat. Sige, daligid lang ha, standby mga kaksyon, balik lang kita, dugay-dugay. Kaya tagan tanay dalupangod ang inyo sining nga mga mensahe, padala lang ninyo kay tirahon taina dugay-dugay.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 11:38 na, 11:38 na mga kaaksyon. Sige karon dugay-dugay mga mensahe ninyo kag hatagan tanang igtalupangon. Labi na sa aton sining sub sa ERB. Bali last day today, no? Last day sa aton sining pag-draw sa Bacolod. Pero may tsansa pang iban nga wala magabutan kay mangin kabahin sa gyapon ini sa province-wide mga kaaksyon. No? Karon lang dugay-dugay, mabunot kita sang mapalaro naman nga tagdaog mga kaaksyon. Pag-monitor lang kay 500 pesos ang nagahulat sa inyo para sa sulit ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Importante o galion tang pagtumar sa DTX 500 capsule. No? Kadtuan tang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon de Naboso. Ini may kang tanan sa 32 patay kag 20 pang missing bangod sa Bagyo Ulysses sa suno sa NDRRMC. Nga kapon to 40 na ni Aksyon din nga subong do nag 32 naman daw wala ga insaktong ilas ning mga ginakolek nga data, no? Pero ting 20 ka missing, ambot kung din nga mga areas, pero yatag na karon reaksyon na Naboso, no? Kag ining hashtag na saan ang Pangulo katuntuhan kuno ini suno sa Malacañang, no? Kadamo gid nga dan utok nga bagtik amuning sitwasyon subong ang utok nila iya daw nagabagtik pa. Ay ho. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion 6 kag ilabi na diri sa Negros Occidental kag pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon Eden Naboso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Maayong Action Rex, kag sa tanan nato nga mga ka-aksyon, isa na karon sa ginpamangkot sa the Department of Interior and Local Government kung nga wala nagasinanto ang mga records sang napatay Action Rex bagod man sa Bagyo Ulysses. Duga pa lumba lang sila iya ka record. Correct Action Rex, pero ti hambal niya basehan gid na yang iya ka NDRRMC. Correct. Pero ti sa records sang NDRRMC naglambot sa 32 ang napatay samtang 20 ang padayon nga ginapangita sang otoridad matapos naglaslas ining Bagyo Ulysses. Sunod kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Mark Timbal, sa 32 ka napatay, 15 diri ang gikan sa Region 2,
Anom sa Calabarzon, 5 sa Region 5, kag 6 sa Cordillera Administrative Region. Sa 22 naman nga pilason, ining nagikan sa Region 3 nga nakarecord sang 3 ka pilason, 9 naman sa Calabarzon, 8 sa Region 5, kag 2 sa CAR. Sa 20 naman nga missing, 5 dire ang sa Region 2, 2 sa Calabarzon, 8 sa Region 5, kag 5 man sa CAR. Ginabulubanta naman nga naglambot na sa 968 milyones pesos ang balor sang agricultural damage nga gintugas sang bagyo sa Regions 1, Region 2, 3, 5, Calabarzon kag CAR. Naglamot man sa 3,013 ka mga balay sa Region 1 kag CAR ang nagkalaguba. Sa karon naglamot na sa 13,770 ka mga personnel ang na-deploy man sa mga lugar sa Cagayan kag Isabela kundi nagapatigayon sa gihapon sang rescue operation sa mga na-stranded nga mga individual kag palayag sang Iban Action Rex nga mga opisyal sa sulod sang isa ka semana kuno amo pa na magasubside ang tubig baha didto man sa ila. Sa iban pa naton nga balita national, ginpahayag naman sang Malacañang nga katuntuhan lamang sang yara sa oposisyon ang hashtag nasaan ang Pangulo kung may mga kalamidad nga magluntad diri man sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, dapat nila nga untato na ini bangod ginapaminsar ni Presidente Rodrigo Duterte ang ikaayo sang tanan sa tanan man nga oras. Dugang pa, mas jutay sa karon ang na-record sa mga napatay sa mga nagliligad nga bagyo bangod sa preparasyon sang gobyerno kung ikumparar sa nagligad nga mga administrasyon. Madumduman nga ginpakamalaot sadto ang administrasyon ni Anay Presidente Benigno Aquino III bangod man madamo sang nagkalamatay sa Bagyo Yolanda nga naglambot sa masobra 6,000 ka individual. Palayag ni Roque, hindi kinahanglan mag-preside si Duterte sa National Disaster Risk and Reduction and Management Council bangod ginaobra sa mga gabinete kag nagkalain-lain nga departamento ang ila sini nga trabaho. Dugang pa ni Roque, si Duterte ang nagatambong pagkaron sa ASEAN Summit. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 53,732,009 ang COVID-19 cases nga na-record sa bugos nga kalibutan, kundiin may 37,513,651 ang mga naka-recover, kag may 1,308,564 ang nagkalamatay. Diri naman sa pungsod Pilipinas, naglambot na sa 404,713 ang kasos ng COVID-19, pero mayara na sang 362,903 nga naka-recover, kag ang death toll ang nagdangat na sa 7,752. Diri naman sa Rion Size, nadugangan sa 59 nga panibagong nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 18,155 apang mayara ginagid lamang sa 2,737 ka aktibo nga kaso. 88 man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 14,942 kag may 6 nga napatay kahapon nga adlaw. Rason nga death toll sa karon sa Rion Size ang naglamot na sa 476. Sa Negros Occidental, 25 nagdugang kahapon nga adlaw. Rason nga naglamot na sa 5,306 ang COVID-19 case diri sa probinsya, samtang sa syudad sang Bacolod, 2 na lamang ang na-record nga kaso sang COVID-19. Rason yung death, kung ang COVID-19 cases nga na-record sa Bacolod, sa umpisa pa lang, ang naglamot na sa 5,071. Pero mayara na gid lamang sa 338 ka-aktibo nga kaso. Kabay pa buwas, why na? Basi ma-1 tapos ma-0, Action Rex. Correct. Gani, no? Kabay pa. Yes, good Action Rex. So makita to man na. Posible ko nagapangamuyo lang kita nga mangin zero, kita diri sa COVID-19 action na din. Yes, kag hindi na gid imposible, Action Rex, kaya grabe naman ang mga pagtuon ang ginahimo sa mga aton officials dire para hindi naliwat magsaka pang kaso sa COVID-19 dire sa syudad sa Bacolod. Kay ti kahapon mayara iya sang 14 ka panibagong nga recoveries nga nagdala na sa kabilugan nga 4,582. Wala man sang may na record nga napatay kahapon nga adlaw sa syudad sa Bacolod, rason nga napabilin sa 151 ang death toll
dire sa syudad. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:47 ng atong oras. 11:47 na mga kaaksyon. Saway pa magkaigmada sang palanyagahon pag-igma na total sa Baduman Subong. Ang halos kalabanan ang relax. Ang iban siniti outside na Bacolod, nagkaladto na sila, no? Tipagro halong-halong lang sa mga kaaksyon ta nga naga-travel. Kaltuan tanay sa aksyon Alvin Graba sa patrol kay mayari ang HPG o kun Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental. Ginhatagan pa sidungog sang HPG Regional Office kag BGMP Regional Office nagapangabay sa BGMP National para sa visitation sang PDL. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Ayos. Aksyon Rex Pasidungan kahapon ni Police Colonel Wilson de Belen ang tagpabuno mismo sa PNP Highway Patrol Group sa Regional Office 6 ang mga katapos ang Highway Patrol Group diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ginapamunuan mismo ni Police Captain Robelito Mariano bilang top performing highway patrol group sa bugos nga Western Visayas. In fact, sunod diri kay Mariano, isa ini ka dungog, hindi lamang sa iya, kundi sa dungog man, of course, nga mahatag kag sa bugos nga mga miyembro kag personnel sang highway patrol group. Kag isa ini ka high moral na isa ka dungog nga nakahatag man sang high moral kag inspirasyon sa iya sini nga mga kaupdanan from southern and northern Negros. Sunod diri kay Mariano sa eksperyensya lamang sa ila sini nga hanay halos nakompleto man nila ang ila sini nga mga assignments kag obligasyon. Ilabi na ang pangabay sang regional office sa pagpatuman sang upland disiplinadong driver kag ang babalik disiplina sa dalan. Ginalakip na diri ang implementation man sa RA 4136 and other related laws sa pangabay man sang Land Transportation Office sa ila Aksyon Rex. In fact, sunod sa sa bulan pagid lamang sang Nobyembre, in 1 week alone, madamo ang nagkaladakpan sa pagpatuman sang sining layibasiman sa pangabay sang Regional Office 6 sang Highway Patrol Group. In fact, kasunod sa iya nga may ara sila 173 tanan ka mga nagkaladakpan kag natagaan sang temporary operators permit kag inisyuhan man ang iban sang temporary o kon mga kuan bala sa mga citation na ticket mga 93 man, pero ila man ginpatuman diri Aksyon Rex ang pagbantay sa mga dalanon kag paghatag man sang information sa mga drivers sa motorsiklo nga magsuksok gid sang helmet nga kung kaisa sa tagsa ka mga banwa nga ila makadtuan madamo gid sa walang nagasuksok o galing kiti may ara man kag hindi malikawan sunod sa iya nga may mga dopres kabla klase paminsaron sa mga drivers o kung hearing drivers. That is why ila na ginadakop kung hindi man magkapamati sa ila gaga iban pa diri Aksyon Rex. Ginapahayag man ni Mariano nga isa sa mga nangin requisitos sa Regional Office 6 amo ang pag-perform on the part sang mga wanted sang kasuguan nga ang may kasuman nga carnappers, pero on the part sa ila nga halos sa 5 ka mga regional personality sa nga nagpangawat o kung kilala nga kawatan o kung mga carnappers, 4 diri ang ila nadakpan, isa lang ang wala. Pero may iban pa diri Aksyon Rex nga ginapatuman sang ila sini nga hanay, especially ang pagpatuman man Aksyon Rex sang kasuguan. Ari ang pahayag ni Captain Mariano. Sa regional office natin sa Iloilo at naawag na po tayo ng number 1 dito sa Region 6. Ano po ba naging basis for being chosen as number 1, sir, ng Highway Patrol Group Regional Office?
Actually, sir, yung parameters namin sa in terms of operational accomplishments sa administrative, meron po kami mga iba't ibang parameters. Lahat po yun na achieve ng Highway Patrol Group dito sa Negros Occidental. So far, sir, yung tulad yung sa pag-implement natin sa anti-carnapping, yung carnapping incident na puro motor and na-recover po lahat yun. And sa mga arrested naman, sir, meron tayo most wanted dito na 5. Na-arrest na po natin yan hanggang ngayon. 4 po yung na-arrest natin, isa na lang yung natitira. And sa Oakland disciplinadong driver ng Highway Patrol Group, napakataas, sir, nung apprehension natin dito and ginagawa natin mga activities and programs like yung sa visitorial natin sa mga second-hand car parts, yung pag-i-implement po natin ng helmet law, tuloy-tuloy yan, sir. Kasama na rin po yung coordination natin sa iba't ibang LGU and sa mga police stations dito sa Negros Occidental. John Rex, ang kabahin ginamang sang pahayag ni Captain Mariano. Sa dugang paginaton nga balita, ti mayo ni ako nga balita Action Rex kay pila na lamang ka ginutlo o pila na lamang ka simana ang ginahulat sang mga pamilya santag sa mga bilanggo o kun person deprived of liberty nga mahimo na sila makabisita after o kun sa posible nga maaprobahan sang national office o kun BJNP national office ang ila sini nga ginapangabay nga pagkakasa o kun sa pagkakasa pagbawal sa mga pagbisita sa mga tagsa ka mga prisuhan sa bugos nga Western Visayas. In fact, sunod diri kay Senior Superintendent Gilbert Premne, ang Deputy Regional Director for Administration sang BJMP Regional Office 6, nagpangabay na sila sa pamuluan mismo sang BJMP sa national o kung BJNP Central Office nga kakasuna ang pagbawal o kung i-lift na abi ang ining visitation o kung pagbawal sa pagbisita sa mga PDL inabangod madamo na ka mga pamilya ang nagpatulong man sa ila sining opisina kag nagapangabay nga kung pwede kakasuna kay sila mismo ang nahidlaw man abi pero sunod diri kay peremning jutay na lang gid nga pag antos kag kung maapinali nga maaprubahan na sang national office ang ila sini nga ginapangabay posible bisan 5 ka mga prisuhan kag mag-aamat-amat na yabi mag-approve sa pangkabilugan di isa ini ka maayo nga balita o galing kay ti ang isa diri nga tagaan prioridad kag kinatagaan man sang tsansa ang lugar sang jail facility nga may dako Action Rex nga espasyo para sa mga bisita o kung pamilya sang pero tigabaton na sila sang mga visitation, ha? Karon Action Rex wala pa sila gabaton, nag-apply na sila. Nag-apply na sila sa hindi national pa man office. siguro kabaton sila kung hindi pa man maklear di tanan ding status tadi sa Negros kag Bacolod. Correct, Action Rex, isa pa na. Pero siling niya, kung inkasugid man maaprobahan ini, ang mga lugar kaangay sa limbawa sa dalagko wala nga mga may jail facility, amo lang ang namatagaan posible prioridad nga maaprobahan kag pwede sila makabisita. Amo na kung kaangay sang Negros Occidental District Jail, dako na siyang lugar ang handumanan kag iban pa sa lugar kay sa karon sa tutong hambal mo Action Rex kay sa piyak sini nga may ara paghihapon sang pandemya sa bugos nga Western Visayas. In fact damo pa positive man rason nga sila mismo aware katama bisan gani ang pagpagwa sa nga ila sining mga bilanggo o kun PDLs suno sa iya ang ginabantayan kung mag-attend abi sang hearing kay sa Iloilo suno sa iya nag-attend lang sang hearing pero pag balik niya may gingkuhaan sang RT-PCR test asusta kay nagpositibo mayo lang diri suno sa iya nga diri sa aton sa Negros Occidental including ng siyudad sa Bacolod wala kita sang record o kung wala na sang record on the part ng BJNP nga nagpositibo o kung naging PUM after nga nag-attend man sang hearing. Ari Action Rex ang pahayag ni Senior Superintendent Gilbert P. Remne.
And so far as sa BGMP regional office is concerned sa dalaw naton, still ang ato nga mga jail on lockdown status. Although nga may mga request na magkita sa national headquarters for lifting sa ibang lang nga jail na may ara sila set up din sa ilang mga visitation supposed to be. Example abi daw may ara sila enough space, no? Then may ara sila establish daw the barrier ang ato mga visitors makita na sa far distance. Yun submit pa natin to for approval sa national headquarters. So far, subong mga requirement natin, hinimo na nila, pero still subject yapon sa National Task Force ng BGNP ang approval sini to the recommendations pa sa regional office. Pero subong wala kagid maka-reply as to its approval. May iba nga jail nga daw, hindi gid siguro ma-qualify kasi limited ang space. Then wala sila hindi nila ma-comply daw mag-required natin. Pero case-to-case basis man, may mga jail man tani na pwede naman tani mo na maka-resume sa ilang visitations. Galing kita dapat clearance kita sa bato. So, amo natin ginahulat. Once may ara na kita jail, siguro mga 3 or 5 siguro nga ma-approve. Siguro matama naman siguro ma-lift na suspension para sa tanan. But as of the moment, we are appealing sa mga pamilya sa ato mga PBL. Napangayo kami sa gamay lang ang pag-intindi. Pag-operasyon siguro, madali naman lang siguro kung kamo nagakalangkag man nga magabisita sa inyo nga mga pamilya, ang aton mga personnel man, mga warden naton, gakalangkag mo na taning hindi lang ilang mga pamilya, even mag-beton sa inyo. Kamay lang siguro nga paghulat-ulat lang because the BGMP regional office is also appealing subong sa national headquarters for the lifting of this suspension sa mga visitations. So, hopefully, with your prayer siguro, ma-approve ang ma-restore na ng visitations na. Amo nang ginalauman aksyon na Rex nga ma-restore na kaga maaprubahan ang pagamay asang BJMP Regional Office 6, no? Kay halos ang iba naman nagapreparar pero depende sa setup suno saya sa visitation kag kung may enough nga space, may barrier kaga iban pa which is nangin requisitos man o requirements. Pero preparado man ang ilang opisina sa barangay sa visitation na aksyon na Rex kay ang sunod sa iya kung maayo kag dako ang imong ang espasyo bala ati dara makapreparar man sila action Rex kay may iban na diri nga nagpadalaman sang ila sini nga intensyon nga magbaton kung pwede makabaton sang bisita halimbawa sa regional o kung sa BJNP NODJ abi halimbawa kung dako ang ina nga espasyo mapadala sila sang sulat sa regional office kag ang regional office maghahatag man sang recommendation kag magapangabay sa national office nga ini preparado na sila basta depende lang kung may ara na enough nga space barriers kag iban pa action na Rex nga gina-require man sang regional office 6 action Rex. Balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, robantayan talang na. Actually, mahatag man nagyapon sang go signal ang BGMP kung pwede na makabisita ang tagsa-tagsa naton ka mga kaaksyon nga may mga pamilya nga yara sa BGMP mga kaaksyon. Sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:01 ng aton oras. Samtang naga-timo-timo kamo sa siningaw to, madro kita anay sang aton sininga winner sang SAP sa ERB. Madro kita mga kaaksyon. Ariyo? Tinguan ta na aksyon liog ta na aksyon maara ka dami. Okay, sige. Naligid lang ha. Kay tinguan ta nga mahatagan ta sila rin. Nagabunot na kag nagapreparar na para sa aton sining winner. Last day ha. Sa Monday. November 16 mayara na kita sang province-wide. Pero ang mga entry nga hindi pa mabunutan magapadayon ini mga kaaksyon nga qualified, no?
Sige, daligid lang kay yari na. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. O lantaw-lantaw sa inyong mga cellphone kay base ko nagaring na ina mga kaaksyon. Lantaw-lantaw para sigurado. Way garing? Garing? Way kasabat? Okay. Sige, daligi lang kay ginaaparing pa. Kung masabat siya, taga Bacolod of course, no? Karon lang dugay-dugay Kung din siya nga barangay, no? At least walang katawaga. Kung wala gid siya kasabate, madro kita liwat, no? Kay patimaan lang na nga hindi siya kauyon sang 500 pesos mga kaaksyon, no? Sige, dial kami. Pero why sang nagasabat, Aksyon Elmar, silang ko di kung okay na, kung wala, madro kita liwat, no? Para siguradong sigurado. Why? Why gid guru ay? Why gid? Paso na, paso. Silang ko magpaso na kay tiradahon tagilayon niyo. Paso? Okay, paso na. Ari naman da suno. Lantaw tang tinghalos kalabanan kon Sabado ang ara lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Liog na Aksyon Elray, Aksyon Elmar, madayal na siya. Ayos, sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay lantahon taniho kung makasabat mga kaaksyon ang ikaduhatang tawgan, no? Nga numero. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:04 na nga tunoras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ara na siya? Ara na? Garing? Okay. Hello? Mayong udto? Mayong udto. Sino ganin Si Gilbert Dimson. Gilbert Dimson. Taga 55 na edad mo? Oo. Daw ka bata, pamansang imong nga tingog, daw 20 anyos pa lang? Action Rex. Taga Zone 7, Barangay Handumanan ka? Opo. Sige. Action Rex. Kilala mo ko ha? Kay may gakumod pas tupad mo? Sinong gakumod ang tupad ko okay. Ipagkulo ko nagpuli kay nag-meeting kami sa barangay. Nag-meeting ka mo sa barangay? Okay, purok president ko di sa purok president ka na sa Zone 7? Okay. Anong ginapamatian mo subong nga programa? Action BBB. Action BBB. Upod kay? Action Rex Cantong. God. Hindi na ko magpadugay pa. 500 pesos ang imo sining batonon Toto Gilbert Dimson, no? 500 pesos. Sulat-aton mo lang dang text ang opisina ni Action Marne kag sang text ang pera padala. Hulat-aton mo lang da. Mabaton mo gid na. Thank you gid kag congratulations Bert. Salamat gid. Salamat man sa Action Radio kag sa imo Rex Cantong sa inyo tanan. Sige, salamat gid. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats kid kay Toto. Ano to ngalan niya? Gilbert, correct? Congratulations, taga Zone 7, Barangay Handumanan, diri sa siyudad sang Bacolod. Bantayan karona. Mayara pa, another 3 kabats mga kaaksyon. Kung ano oras ni bantayan lang
Kag ang cellphone ninyo always gid kabit na sa inyo sining bulsada o kon sa bulutangan da kag mabatian ang ring. Pag ring sabat gilayon, hello. Paghilo na, siyempre masiling na si Kwan Yes, gapamati ako sa Aksyon Radio Bacolod. Amo lang na kasimple gapamati ako sa Aksyon Radio Bacolod. Kag ti ko nagapamati. Kagidman, may mga pila ka mga palamangkutanon dira ang aton sining nga mga ka-aksyon. No? Ang iban sini kay gapatulog-tulog pa sa 500 pesos na hindi pa kauyon. Ariyo sa Lunes nga adlaw, mga ka-aksyon, actually subong nga adlaw gabato na sang inyo sining nga mga entry. Yari ng ayuda ho para sa Negros Occidental na naman, no? Occidental kaga mga interest pa din nga iban nga way pa mabunutan i-part ini mga ka-aksyon, no? Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati sa diin ka man nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ini ang SAP sa ERB provincial wide or province wide, no? Sinong dapat nga maka-intra dire? Ariyo tanan nga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Pinagi sa Transistor Radio, gapamati kamo dira kag mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod nga wala makapadala sang inyo sining nga entry. Kag paano maka-intra? Sumugod sa Nobyembre 14, subong adlaw Sabado, magabato ng Aksyon Radio sa mga entries paagi sa text, no? Ipadala sa numero nga 0963-219-8066 ang mga masunod, no? 0963-219-8066. Anong isulat ninyo? Amo lang na ibutang ninyo sa cellphone ninyo, ngalan, edad, address, contact number. Tapos isend sa 0963-219-8066. Sa mga nagilintra, balagag na gabutan liog ta ihatag nyo man ang iban, no? Base kung ang asawa mo nagpadala sa entry, ang bana mo naman dahil ma-intra, ipadala man na sa wala pa makapasakop, no? Parang bisan pa, no, ambit man sila. Ayos? Kumplitohon ang detalye nga ginapangayo agud nga ma-validate ang inyong entry. Adlaw-adlaw magpamati lang sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Paano may balawan ang tagdaog? Sa kada adlaw mag-raffle sa mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Magatawag ang Aksyon Radio Bacolod sa numero nga ginbutang mo sa pagpadala sang entry kag siguraduhon nga nagapamati sa programa sang Aksyon Radio. Kung hindi makasabat sa sulod sang duha ka tawag, magabunot ang Aksyon Radio sang panibag-o nga tagdaog. Paano makuhang premyo? Ipadala lang ang 500 pesos nga cash paagi sa remittance center. Sarang maklaim ang premyo sa isa kadlaw matapos malawagan kag ma-confirm ang inyo sining entry. Antes magpadulong sa remittance center, ulaton gid nga magpadala sang kinanglanon nga informasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sang Aksyon Radio Bacolod. Sinong saan magasugod ang raffle, di magasugod na ini sa pagpanagtag sang ayuda sa Lunes na, no? Province-wide. Sa Lunes na, November 16. Tatakan ninyo ina, ha? Parang siguradong sigurado. Ang mga interest nga taga syudad sang Bacolod nga wala mabunutan, ang nagapabilin nga kwalipikado sa pagpakigbahin sining nga promo kag sarang gyapon nga makadaog sang papremyo, no? Tingbon ang tanan nga mga interest gikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Text na sang inyo ngalan, edad, address kag contact number.
pwede na. Ayos! Kay sa Lunes, drohon ta naman ina mga ka-aksyon. Sige daligid lang kay si Action Art Tayhopon. Yari sa aton sining piyak nga linya, magahatag sang balita ini may kangtanan sa implementasyon sang Face Shield Ordinance. Ginumpisa na sang Task Force Disiplina, nadakpan kag ginmultahan nga individual naglabot na sa 16 kag iban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Action Art. Tayhopon, Action Art. Pagkatapos Action Rex nga nagpatigayon sa massive reminder kag sumuman liwat nga pag-inform sa public no education campaign sa Task Force Disiplina nga nag-umpisa ng implementasyon sa Facial Ordinance. Nagpatuman na sila sang dinagpanay sa rin ng record karon sa opisina ni Mr. Wilfredo Taba Jolingo. Mga 16 na tanan ka mga individual ang mga nagkaradakpan apang 3 lang diri ang nakabayad sa ilas nga multa. Wa isa sa hindi kung the rest nag-settle sa ila pinalidad sa bahin sa government center nga dito na sila magabayan matapos ginisyuhan sa station ticket. Now, based on observation ni Mr. Jolingo, sa ila paglibot kung nagaedad 40 pa ibabaw ang mga individual no mas mahapos sa sunod istoryahon kag ang compliance mataas ang problema nila ara sa 20 kapin pagid 15 anyos pa idalom nga malabayan kay no halos waya pati gani sa COVID mo pisiling ni Mr. Jolingo ang na dapat may guidance gid sa tagsa ka maginikanan nga mo kuntani ang unagid nga paybalo kag edukar sa ilang kabataan nga dapat magsuksokid sa insakto kapinta kay ning face shield kung nagasakay sa salakyan di pasahe amo na ida ang nagapanguna nga requirements. Sila nga magiman problema sa mga mall kag madalag ko abing nga grocery department store kay pagsulod mo pala nga daan dati hindi ka na yung pagpasudlon kag hindi ka na pagtugutan ang mo sining entry. Now ang nakita nila nga damo gid ang maging pangsaway nila raya sa mga medyo gulog-agmay na mga commercial establishment kabid na pagid sa mga kalan-an kag kapihan. So bali suma total 3 na subong ang nila ginapatuman halin sa face shield, face mask kag social distancing. Ang penalty sini sulito na naton 200 pesos sa gihapon sa madakpan nga taga Bacolod kag 300 pesos naman sa mga pangayaw nga madakpan diri sa syudad. Yaring na palayag ni Mr. Wilfredo Taba Jolingo. Tamo nga mga sabay sila kung damo nga mga itikitan ang mga round trip nga tag-aw man gani namon yara ka driver nga kakalipat siguro mo sa Pokisig ang among nag-issue ticket mga 16 ang nagbalaya 3 pero ang iban kay wala kwarta balatin ang hambal nga sa pakituoy si Cebu sa kamulang dulong sa NDC. Di, way kami kabalo kung nagdulong sila pero kay nagsiwag sila namong ticket di na malamong obra nga magtanaw kung nakabayad sila kung wala kasi nagsiwag sila namong by petition. Kali ang mall siya, tiga-requirement na, hindi ka man kasulod sa mall kung wala ka pisil, sa mga butika, sa mga bangko, hindi kaya kasulod sa mga lokoy, sa SM, sa Rizano, hindi ka kasulod wala pisil. Ang sa may mga edad nga, mga 40, 50, 60, daw nagatumag yun, ang mga teenager yun, action art, mga 25 below, visually, ara, gida ang ato ng mga complacent, so ay balada ko siyado ka kumpiyansa, kaya daw ay matla sa virus. So wala yan masyado kausin, yung mga tinidirgin, mga labi na ginang 15 years old, below pagin. Ara, gisa ilang ang mga anay. Naulat ko lang gani ang ordinansya nga ipangabay namon sa City Council nga i-amend ang violation sa establishment nga butangan penalty. Sorry sa parayag ni Mr. Jolingo, tiyan mo na ginahulat nila sa karon ang City Council sa Bacolod na magpasar sa amendment sa ordinance sa nagatag pinalidad para sa mga tagiya sa mga negosyo na tiwa ay iya nag-regulate o kung nagasaway sila mga customer nga nagasulod sa mga establishmento.
Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Art Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Akson Art sa iduanta si Akson Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa mga taong nagdagsa sa Bago City Coliseum kay nasa nga gaho. Agod din nga magkuha sang unconditional cash transfer nga bulig pinansyal sang Department of Social Welfare and Development. Mayor Yolo nagapanawagan nga dapat mag-social distancing lamang. No? Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo, Akson Marlon Hinovia, Akson Mar. Akson Rex, again, naglaro ni Bago City Mayor Nicolas Yolong, way man sang tanto problema nga na-eksperyensyahan ng pagtelelipon sang mga tao o residente sa Bago City Coliseum sa mga aga. Pagod man naman sila ang mga beneficiaryo sang wala pa mapanagtag nga UCT o kung unconditional cash transfer sang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD. Ang panawagan lamang sang Alcalde Akson Rex Kabati bulig financial ini mo sa DSWD, importante kini makuha sang mga beneficiaryo kay gagadahalan sila sang dugang man inugasto, pero hambal sang alkalde ang pagtililipon Akson Rex sa kontrolado man nagalaon siya nga waay lang sang magsupak natawag na physical kag social distancing. So ining UCP lain ini sa ining 4-piece. Ang 4-piece siya mayara sang ang natawag sa is conditional, may condition. Magbaton ka sang kwarta, mayara sang kondisyon ka, mayara ka sang tumanon. Niya unconditional programa ini nga pisahan sa tong tuig 2018 pa kabahin sa Social Welfare and Benefit Program. Isa ini sa mga components sang train law cash grants mananisa para sa mga pigadong pamilya individuals nga napektuhan sang pagsaka sang preso sang mga nagapanguna nga balaklon. Now may ara sang natagaan naman una sa tong tuig 2018 nagpatina sang tuig 2019 paling ka may ara sang way pagid sa nakabaton ay ang DSWD Akson Rex way makasubmit sang kompleto. Mga pila pang way makabato ni sang UCT ni? Sa Bago City Akson Rex sigurado kung ginatos pa way pa nato makuha ang exact figures, although nga ari na nahatag sa ato ni Mayor Yolo ang contact number sang DSWD head sang Bago City prote subong sako-sako pa sila Akson Rex. Pero daw under man sa regional office ang DSWD, daw nag-assist man ng local DSWD? Correct, abara sa Akson Rex hibalaw tangani mas hindi lamang Bago City ang mag-release sino damo pa sa mga banawag kag syudad. Ay may ara pa sang remaining list of beneficiaries na naulihi pala submit sa nga DSWD. Muna sila Akson Rex na mga beneficiaryo. May ara sang kada isa nagbaton sang 2018 pala Akson Rex nagbaton na sila sang 2,400 kada isa mo. Kaya man sang 2019 may beneficiary household nga nagbaton sang 3,600. So, pero sa puni balaon talang kay sako-sako pa ang DSWD head sa Bago City. Motong tagidisa kay kuwaon na itong exact figures kung nasan o ang target nga adlaw nila patapos-tapos panagtag ini Akson Rex. Araman na may problema kaya naman nag-atagsang guide ang mga kapulisan sa Bago City para mapasiguro na tumang gina-implementar ang social distancing. May panawagan lamang Mayor Yolo sa mga residente o kung beneficiaryo ang osuri. Yari si Mayor Yolo. Di ba kung ano talang pakayuhon talang hindi mo ginmapunggan tao kwarta daan ng ginabaton. Aton lang yapon nga
andaman ang aton nga pumuluyo, parte sang aton nga minimum health standards, no? Ang importante nga sundon naton gyapon ang aton nga mga health officials, ilabi na gid sa pagsuksok sa aton nga face mask kag face shield kag ang social distancing na at least 6 feet kay man amo na ang distansya nga hindi ka na malatnan. So sa mga aton activity, ilabi na gid subong nga may payout ang aton nga DSWD, aton panawagan sa aton nga mga pumuluyo nga mag-practice gid sa safe social distancing. Ang ayo ni Mayor Yulo sang Bago City. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Marlon Hinuia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta pag-relax sanay sa way pa makachibog dra pagchibog na sang palanyagahon. Ha? May tisi anay kulang balang. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas ka balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Patayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nai sinsan ang mga kalintangan responsable ang pagbalita padayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalagang palangga Ayos, sige, daligid lang ha, kay Manamyaw Tanay, kay Marilyn Abarte, may lang pamati, good day. Ay, thank you so much, good ma'am, Marilyn Abarte. Kay Alex Montesa, ara lang ko sirek sa piyak nga linya, nagamonitor sa imo programa, don't worry. Ay, perti ha, papiyak ka nga linya ha. Sige ha, thank you so much, good Alex Montesa. JR Mainit Trihon, Hazel Canoy, ang Action Rex akon ba na daw makalbo na sa iya bagol sige ya karotkot gaugtas na sige text wala pa sa kuno naka-enter sa sap ninyo hihihi ga kinurinot na agtangya sa ugtas. Hazel Canoy daw nakadaog ka man Hazel nakaligad sige gina double check ta no. Ophelia Galero Arce may lang pamati watching live from Isabela. Jovelyn, Zelian, Jano, kag Diana. Halin sa kay Ophelia Galero Arce. Kay Homento Junjon, no? Homento Junjon, may lang pamati. Philip Lorente, salamat gid sir, no? Philip Lorente. Kay Melchor Baroca Rombines, may lang pamati. And Mag Sipinaga Salibio Panuela. May lang pag-monitor sa Rexan Security Agency. Happy listening lang sa tanan nga mga officers and security guards, especially to our General Manager, Ricardo Santillana, Operation Officer Jess Bernardes, Office Secretary Mamalo Agi. Anong Agi gini siya? Kundi Agire? Agi, no? Secretary Malo Agi, no? And Jomari Formentera kag Gine Perez dala sa Binalbagan. Ayos. Kay Teresa Pedrosa may lang pamati. Kay Idi Laos dala sa Kingtown Victorias may lang monitor. Mama Ricar Han Corda Rojo may lang pamati. Bata yama hiwat sang birthday subong ning adlaw. Dali lang sa kay Christian Kisalhi Rojo. Ano na Kisalhi Rojo? Sige. Happy birthday. Francis Gonzales Villaflor, may lang pamati. Melchorita Ferrer, good PM lang. And Michael John Season, may lang pamati. Kag happy birthday to my brother Philbert Louis Season. Keep safe man sa tanan nga Energy Fans Club. Salamat from Chateau Elasi Paranaque. Ayos. Maricar okay. Maricar Hancorda Rojo. Kag sa Rojo family dira sa La Carlota. Kay Julie Militado Patrimonio may lang pamati. As lang ko kon gabaton ang Aksyon Radio using clothes para sa affected Bagyo Luzon. Niga Ma'am Jolie Patrimonio. Kay Ed Antihos.
Kay Ed Antihos, may lang nga pagpamati dra sa Vancouver, Canada. Kay Inday Blasa, may lang nga pagpamati. And Gian Resisio from Singapore, thank you so much, Gid. Ayos. Kay Belio Ryan, sang Isabela. Kay Elmer Helsana, may lang nga pagpamati. No? Good noon, Sir Rex, wala to pa LTO pangwarta lakat nila wala nagidhaw. Mahal-mahal gidya. Mag-renew kalisensya subong swapang gid. Okay. Kay Seth Alunan, may lang nga pagpamati. Mario Vinaflor, may lang nga pag-monitor Mario. Kay Rosalie Antore Navales Rojo. Kay Rose Guevara, kay Angel Rico Perto, may lang nga pagpamati. Kay Faith Tambukon Palanog, may lang nga pagpamati dira sa kay Faith Joy Tambukon Palanog sa Pulupandan. Okay. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pagpamati dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby anay kay mga tagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:39 ang aton oras mga kaaksyon. Life Extension Vitamin D3 amuning Serbisyo. Sa iluhan taring balita ni Aksyon Alvin Graba sa Bacolod sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby ini siya may kangtaran sa driver. Subo-subo man niyo. Ining natabob lang aksidente kagabi sa banwa sang Valladolid. Tigin bawian sang kabuhi ang ining driver sang Suzuki Carry. Nga aksidente kagabi sa banwa sang Valladolid.
Yaring report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon na Rex gin-confirm o gin-confirmar mismo ni Valladolid PNP Chief of Police nga si Police Captain Wilfredo Binoman nga napatay gid samtang ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ining si Ana Rose Villacampa. Residente ni siya sang barangay Paloma sa Banwa sang Valladolid matapos nga nakaangkon sang malubha nga pilas sa lawas tugas ang pagka-aksidente sini kagabi sa barangay Mabini sa amuman nga Banwa involving ini sa isa ka truck nga ginamaneho sang driver and at the same time suspect nga si Rovico Valdevia 48 anyos ang barangay La Granja sa Banwa o konsyudad sang Dacarlota. Amo ni ang driver sa truck Action Rex. Kargado sang tubo? Yes, amo ni siya ang driver nga sa truck nga loaded gid siya sang tubo. Actually ang ining truck kag ang Suzuki Carry nga ginamaneho abi sang biktima ni Villacampa. Actually sunod diri kay Binoman Action Rex. Solo gid lamang nga ginadala ni Villacampa ang ining Suzuki Carry sang natabo ang ining insidente kagabi matapos nga natumba abi ang ining truck nga ginamaneho ni Valdivia nga puno man loaded abi sa mga tubo. Ang malain lang kay sunod diri sa iya nga nadala sa pagka-aksidente ang isa ka Honda Jazz nga auto kag ang ining tricycle. Now sunod diri kay Binoman nga ang ining driver mismo sa Honda Jazz ang napilasan kid lamang kag iniga ginamaneho ni Margel Aris 40 anyos taga barangay Sibukao sa Banwasang San Enrique. Sakay ang iya sini nga pagkaisa ka subong man ang iya duha pa sini kamanghod but sing ganon ang napila diri sa pasahero pa lamang Action na Rex tatlo kang pasahero, isa ang driver subali sa Honda Jazz, 4 sila napilasan. Well, napilasan man ang driver sa tricycle nga si Ronald Cabarles, 42 anyos. Taga Tabaw proper ni siya and injured man, may injury man sa lawas, rason nga ining mga nagkalapilasan ang gindalaman sa Bago City District Hospital. Kaga subong man sa syudad sa La Carlota o kung sa La Carlota Hospital para sa pagpabulong. Now, kagina-aksyon na Rex sa pagpakistorya man. Pila ka bilog di ang gindala sa Bacolod, Action Alvin? Sa gid lamang Action Rex, ang malubha nga nakaangkon nga malubha nga pila si Ana Rose Villacampa Action Rex. Oo, siya lagi lamang ang ginadala kay komo iling mga nagpasahero abi sang driver kag ang pasahero sang Honda Jazz kag ang tricycle nakaangkon gid lamang sang minor nga pilas. That is why nga diri lang sila gindala sa Bago City District. Dali lang ginawa utod siya. Dali lang kay balikanta si Action Alvin Graba. Parte sa sining balita kay nautod ang iya sining linya no sa ilutan ay sa piyak nga komunikasyon parang talunsay ang balita ni Action Alvin Graba subo-subo man niyo pila gid ang napilasan Action Alvin sa sining pagka-aksidente sang pagka-aksidente sang salakyan ni kagabi. Bali, Action na Rex, ang nagkalapila. Yes, sir. Nagkalapilasan si Margel Aris, amuni ang driver sang Honda Jazz. May pasahero siya Action na Rex nga si tatlo pagida diri subari 5 diri Action na Rex no. Ang napilasan pa diri si Ronald Cabarles sa sining insidente. And actually kay kakina gintawgan si Captain Binoman sang bana mismo ni Ana Rose Villacampa. Kagidiri confirm nga napatay ini kagabi. Wala lang gin-mentionar kung unanong oras kag sino nga doktor abi ang nagdeklarar nga napatay ini, but definitely gin-declare man ini sang bana mismo ni Ana Rose Villacampa nga siya ang napatay samtang ginabulong diri sa Regional Hospital Action Rex. And bangod sini kay suno man diri kay Captain Binoman nga ang ining suspect nga si Valdivia still nagapabiling karon sa pwestuhan
nagatuhan sa Valladolid PNP for 18 hours nga reglementary period pending ni siya Action Rex kung may plano mapasaka sang kaso ang pamilya mismo sang biktima kag ang mga nagkalapilasan sa among insidente Action Rex. Madumduman nga ang iling truck kagabi mga around 6:40 kagabi dira sa area sa along the highway sa barangay Mabini sa Banwa sa Valladolid, while ang iling truck ang loaded sa mga tubo traveling from south to north direction. So gani diri kay binoman nga ang truck sang tubo pakadto tani sa may BMC galing kay pag natabo diri kagabi nga natumba ini bangod sa suno sa alegasyon nga naduraan sang kontrol ang manubela after nga naglupok ang gumas panguna, and diri Action Rex diri nga una na bungguan ang salakyan nga ginamaneho ni Villacampa nga that time sakay sa iya sining Suzuki Carry halin siya sa north going sa south direction sang natabo diri ang insidente nga una ini nga na aksidente kag nadalasa ang ini nga Honda Jazz, and at the same time ang ini nga tricycle. Actually ang Honda Jazz Action Rex ni pilit pas poste skilid sang dalan while ang tricycle rekta Action Rex sa isa ka talamnan after sang sining insidente. Ari Action Rex ang pahayag ni Police Captain Wilfredo Pinoman. Confirm ang family ni Ana Rose na nag-expired siya kagabi para siyang locked-in yung Talibanong Memorial Regional Hospital. Ang iban din, anong status? Minor lang, outpatient. How about, sir, ang status ng driver sa truck, sir? Ang driver, ari to bisa sa bangko, reglementary period, kata ang decision sa pamilya kung magsaka kaso o kung ano ang sa pila ka oras posible mag-atiner sa prisuhan ining driver, sir? Most likely 18 hours. Aksyon na Rex kabahin gid lamang ilisang pahayag ni Police Captain Wilfredo Pinoman. Isa ang patay ni, 5 ang pilason? Yes, Aksyon na Rex. Kamusta ang mga pilason niya? Subong siniti din sila? Suno diri kay binoman Aksyon na Rex ang iba nakagawa na sa ospital, ang iban pabilin sa niya ginmissionar kung sino diri ang pabilin sa kay X-ray Action Rex ang driver bala sang motorsiklo or rather sang tricycle. Ang driver diri Action Rex si Ronald Caparles ipaitalon pa sa X-ray amo nang kapabilin. Okay. Sa dinis lang hospital ya? Sa Bago City District Hospital Action Rex. Bago. Daw La Carlota man tong ibang gindala? Ang ibang gindala sa La Carlota pero minor injuries. Okay, mga minor. So far, Action Rex, mo ng pinaka-latest update in relation sa natabong aksidente kagabi sa area sang Valladolid. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluhanta si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Pamilya sa nagkalapilasan kag napatay sa aksidente nga natabo sa Lacson San Sebastiano nagatubangay ka nag-arigluhanay na. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Aksyon Eric, happy birthday, no? Happy birthday? Hindi mo birthday, bigyan na ako. Belated kay Sir Ruben Tampos, belated na. Belated ka niya. Saan o pa ng birthday, Hindi ka bata katamya sa iya. Kung hindi tamya mo, sa ano yung tao niya. Happy birthday, pare ko. Belated happy birthday, pre. Sana marami pa kayong katulad mo, no? Wala gito to? Ito na to. Kung gusto mo, boss, Ate gani, no? Apas ka, boss, apas ka, boss, las 9. Sa nga, sa mga to yung istorya na gabi,
Hindi mo magpating alas 9. Ay, iti sila yung, mas sila kuan mong kontra chimbo. Mga bataon pa man abi mo. Ati mga hubin-hubin pa man, mga presalangga kag Phyllis, ti mga hubin-hubin pa man na, mga hubin pa man, 30 taho man lang, 30 taho man lang mga edad na. Ayo di purma. 30 taon man. 30 kag tunga. 30 kag 30. Amo na sang daging naubo ka o. Sobra mo kulang guro ay. Kulang ang inom gabi. Ayo di purma. Sobra gani. Sako to gabi imo nga turos no, condition ka. Daway lang. Daway lang. Gani no. Pagabot sa balay, huragok na yun. Ito gina pa yung agad gabi ko pong condition si Action Rex aw. Oo, kita pa ya. Do sako tigis ha. Wow, do maubos ang isa ka. Kag-ubos gid. Ubos gito no. Oo, ubos gid. Believe ko sa inyo no. Mugi man ako mga upon mo mga hube no. Alaban eh. Ay kadala ka man pro. Nagatagos ang agi no. Ayo di purma. Okay. Happy birthday kay pare Ruben Tampos ang LTO chief bla. Ganay kag bayang ugto lang kay Madam Karen kag kay Toto Ed Lumugdang. Adin sila subong? Sa Hinubaan. Hinubaan gitong destinasyon. Kay may sila may orientation naman sa Bacolod Eagles Club. Oo, iginapapot ka ganito nga mong duwan ni Action Art kagabi. Di lang alang gito abi. Di proselin niya, kung mga inang duha na espesyal, kay may itlog, kita na lang makadto na siya. Wala itlog. Ayo di purma. Di, timing kita magbalik nila lin sa Inubaan. Oo. Kung may bit-bit sila, bit-bito na lang nila, kag i-orient kami din. Oo, naman lang tirada, no? Amo na pare Ed, Karen. Amo lang na. Walang tirada, no? Oo, parang tapos ng tanan. Pero next week, kung makadto sa imo, kag kay Action Art, sana lang yung makadto na sa office mo. Oo. Pagdala ka mo nga i-orient ka duwa ni Action Art, no? Ate, good. Doon kung kayo special ni Sanduayaw. Ano ni sila yun, may pinilihan kaya pareyaw. Nya sige lang bala kay mga espesyal na sila mo. Hosto, Ate sige ko, budla yung magaling yung director kag anchorman sa hotline ka kinakatuan ka sige lang di man na mabatas mo. Gani man ako. Mabatas nga pabayan kita. Correct. Si Ed pa ya. Si Ed Lumugtang, pati may man ang tao, no? Di wala kita da? Aray, mo na. Ayo di purma. Dagko na gani. Dagko na ang buko. Biraw sa kayo, wala sa monitor subong. Ay, orient subong to. Kung ga travel ni sa subong o kung ga paliwaliwan ni sa ga monitor gini sa salakyan niya. Lapan. Pero I doubt ga guro nakaabot pa sila sa Hinubaan. Go kito aga patokin na. Aga patos laki. Ga patamyal sa kay Action Art kina sa aga yung monitor ko eh. Tita Mayo to ang iyang dalagan to, no? Kay Kagawad Jofred Glida. Mayong kay Kapchad da, may papamati da. Kagawad Jofred kay Kapchad. Kay Mr. Manuel ko. Kay Mr. Manuel ko sa Silay. Oo, kay Joseph kay Julie Chua. Dara sa may Rosario Lacson da, no? Ay lang pag-monitor, no? Ga coffee to siguro subungan. Siguro basi si Parinono Gisando pre. Ay ato da may sa da no. Siguro hindi gid ma-at gurong delivery. Dapat mo sa iya subong mga customers mo. Gamo gid. Tama, ga pa hindi sila ni pare John kag ni Kumarita Ronaldinho sila inap ka. Si pare John kag si Maricoy Ronaldinho ga kuan man ga Masako man. Ate kabay pa nga sila. Gasod-gasod ang ilang mga brands out subong. Oo. Tama yung negosyo subong nila no. Ti way kita da. Ayo di purma. Dali na lang simple na sa bulan no. Ano na tirada, no? Si Toto Liomar kag si Toto Andi ka monitor si mo. Sino na iya? Mga men ko di sa mansion ko. Abi ko kun mga men ko na, mga K9 ko na. Abi ko may kwa. Ay kun nari ka di ipakagata ka sa iya kadua, no? Purma. Si Toto Andi kag si Toto Liomar, no? Paway-way kay mabirada raman sa dugugayo. Ate God. Oo, da monitor. Sinong Astrid at sinong Polding Mendoza da may ugtugid bao sukit ni sila ni Nong Bird kag ni Panggoy no nong Jimmy sa may tapat balay ko ka monitor man wa kag si Mrs. ni kuan ni Toto William Priya si Manang Silinda
Monitor ko yung mga katupad balik. Hindi ko monitor sila ya. Sino yung kompleto ni Basara Sirex Kantong mo? At laban din paslabi man. Niya doon namin tayo na-intral sa tawag-tawag. Ako intral lang kamo. Intral lang Problema. Ginatagta naman tong cellphone number. Gani. Sa cellphone number na intra ka mo. Basta wala lang ka-intra primero. Naman kaya na tirada. Kaya naka-intra na nakabato na premyo. Huwag na ya. Huwag na ya. Iatag na masipan nga wala ka daog. Sa iban Oo. Share lang. Share lang bala. Subong chimpo dapat mag-share kita, no? Gani. Parinono. Parinono, share dibi. Ayo di purma. Parinono kasi kagawa job pa rin daw si Capchat kiti subong November share man no. Sa Disyembre ti kuha na yan pamaskuha na yan Disyembre ya Pasko na yan sa Disyembre no. Saan ginagmay lang Isupot mo na yung Axorex sa mga gulugagmay na laban mamunang lang tirada kag manami no. Thank you gid sa balita mo Ayo di purma. Pura to report action na kuano Alvin sa aksidente bla. Kaya ini nga development daw mayo ni although nga daw masubo-subo sa part sang pamilya nga patyan to bla. Atong driver sang ambulance to kasi GC James Tranilla. Kung mo naman ti amon sang napatay nga driver sa ambulance nga iya ka South Bacolod General Hospital. Ti mga pilasong to nga sanday Maria Cahiras atong nurse kag ang aide sang hospital nga South Bacolod General Hospital nga si Jose Francisco Sombero III naka-survive na kag nakaroon nga nagapaayo-ayo sa isa diri kahulot sang hospital sa Bacolod South Bacolod General Hospital no. Kag ang atong may kaso nga COVID kasi Lolo Vicente Limaco 78 years old nga taga Kabangkalan ti ara gyapon diri yan ginabulong sa may Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. Ang driver sa tosang Mitsubishi Montero nga amo ni ang nagmunggo sa ambulance Axorex dara sa may Lakso sa Sebastian Barangay 32 sa Miyerkules ang hapon. Amo ini si Kenny Arilio 21 anyos soltero sa Providencia Subdivision Barangay Alihisti. Sunod sa kay Police Major Jober Sidel ang hepe sa station number 1 ngati nagsugtanay ang both parties do ang pamilya sa tong napatay, ang pamilya sa mga nagkalapilasan na i-shoulder na lang sang pamilya Aurelio ang mga balayan sa Hospital Action Rex no. Kag atong pamilya sang napatay magabulig man siya financially kag atong total rate nga ambulance ang South Bacolod General Hospital posible i-assume na lang to sang ila sining insurance Axorex kag diring punto atubang sila personal kag nagkasugtan may kasugtanan nga natabo kag diri sila nagbahatag man sang pagpareser nga ang tanan nga mga kagastuhanan sa pamilya sa napatay kag sa mga nag-hospital ibuligan kag abagahon sang pamilya Aurelio. Yes sir, nag-get na sir ang pamilisang driver, pamilisang nurse na nagsasandan siya, pamilisang ng auxiliary sa ambulansya kagang sa patient sa ambulansya doon nag-surya na iska sir at ang nakabunggo sir na nag-pledge man nga i-shoulder ka na niya financial expenses ang patay kasang nagkalapilasan sir. Okay. Ang ambulansya sir itong damage tako-tako man to Yes sir, natuman to sir representative sang hospital sa Bacolod General Hospital. Alam mo to nag-surya mas na sir sa nakabunggo. So naman to kasulod na nila sa insurance kung i-cover man kung ano po yung mga tugang balayaran. Okay. So ang expenses sa mga nagkarapilasan pa sa itong napatay sir, i-shoulder na lang sa pamilya sang nakabunggo. Yes sir, kumusta ang kasalanan sir. Ang salakyan ko sa ambulansya, isalaw na lang sa insurance daw mo ng arrangement. Yes, so isalaw sa insurance at the same time kung may naglayan pag-shoulder na dapon sa nakabunggo. So isa sining arrangement sir, may araw na sa permahan nga why na lang kasuhan na
Yes sir, ang motor nila tang istoryahan, so ditindi na sila sir kung kung may anak ito abogado ang makapunggo at tumanto. So ikutan naman nila sa papel kung pagitang mga kapili nila na maobra o mabulit pero So, Corsolas Palayagan ni Police Major Jobel Sedel ang hepe sang Police Station number 1 temporaryo close ni ang kaso actually considering ati basi kung magliso pamisaro sa pamilya sang napatay to kag sang biktima nga nakalapilasan. So sige apon handa yung Police Station number 1 nga mag-assess kung magapostro sila sang nagakaigo kaso pati partially nag-arigluhan na sila kag nagitsindihan na sila sa mga balay sa ospital kag sa pagbulig ba sa tong pamilya nga napatay nga driver sang ambulance sang South Bacolod General Hospital. Ang inyo kakson sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pagparonig report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Launa, 2 na nga oras. 1:02 na mga kaaksyon. Yari ng pinakabagoho kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. No? Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbi. Out of town reporter, sunahontang balita gikan sa kay Aksyon Roger Gotib, balita sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa top 8 most wanted person sa banwa sang Manapla, arestado sang kapulisan. Yari ang kaunta sang report, we have Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex, arestado ang top 8 most wanted person sa Banwa sang Manapla kag ginagapangatubang sang kaso nga murder kag wala sang rekomendado nga bail ang iya sining kaso. Ginpatigayan ang pag-serve sang warrant of arrest kahapon sang hapon alas 5:45 kontak na Nobyembre 13 sa sitio Lokdo, Barangay 1A, Manapla, Negros Occidental. Sunod sa report, ang ining suspect, ginkilala ini kay Robert Along Evelie, 35 anyos sa edad, kag residente man sang nainabitan nga lugar. Ini siyang ginserbihan sang warrant of arrest nga gin-issue sang korte. Ini ang may kaso nga ginatubang murder. Kag iyang warrant of arrest nga may criminal case number 12581-40, Nobel recommended ini nga ginpermahan ni Honorable Judge Daidadal Chongson Trucio, ang presiding judge sang RTC sa siyudad sang Sinay. Ini karon nga persona ang detinado sa bahin sang Cadiz kon sang Manapla PNP, kag ini ang resulta sa gyapon sang campaign against most wanted person sang Manapla PNP sa pamumuno ni Police Captain Ginic Bermudez. Report gikan sa siyudad sa Manapla, una sa balita, una sa aksyon.
Ini si Aksyon Roger Guting nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Roger Goti. Balita gikan sa Banwa sang Banapla sa Iluhan Tanay si Akson Percival Villamor sa syudad naman sang Bago. 25 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong paghimulos. Yaring kaundan sang report ni Akson Percival Villamor. Sa detalye siring balita, Akson Pers. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nag-conduct against wanted person. Mga alas 10 ang takna sang aga. Kag dito ang operasyon sa may barangay Alyansa, Bago City. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batos-Batusan. Upod ang alert team kag ang warrant section division nga ginapamunuan ini ni Glenn Police Master Sergeant Glenn Bulauro kag upod ang mga trupa sa police station nagadakop diri sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Jomare Juanitis Jr. A. Sarmiento. Jomare Juanitis A. Sarmiento, 25 anyos, soltero kag pumuluyo sang Purok Pag-asa, Barangay Alyansa, Bago City. Ginserbihan ini ang suspetsado sa warrant of arrest nga may case number 48-12 sa kaso nga paghimulos action Rex. Kag ang ini ang warrant of arrest kinpanaog kag ginpirmahan ni Honorable Judge Mary Jennifer Protasio Archis sang RTC branch 62 Bago City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong Setyembre 14, 2020. Kag ini karon ang suspect ara karon sa custodial facilities sang Bago City kag nagapangatubang sang kaso nga ginpapanaog sang aton nga korte. Report live gikan diri sa Bago City ang inyo ka aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Percival Villamor, balita gikan sa syudad sang Bago. May lang nga pag-monitor kay Merdido Lido Magallanes. Condolence lang sa pamilya Villa Campane kag Flores, no? Okay, sige. And sa kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang nga pag-monitor sa San Enrique, no? Kag kay Belen Salaw, may lang nga pag-monitor Alex Fuentes, kay Hazel Canoy. Okay. Ayos. Dagang salamat Rene Colliantes, may lang nga pagpamati. Kay Tolero Insipido Margie. Thank you so much, Gid Tolero Insipido Margie. No? Kay Reggie Valencia Tilanas, may lang nga pagpamati kag mga vendor boys dira sa Villamonte. Kay Lunila Tarosan, may lang nga pagpamati dira sa Gatuslao, San Sebastian. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa mga kaaksyon ta dira nga way ta malabutan pasensya gid no sa Mandea ting bunta mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa Aksyon BBB sa Sabadong edisyon. Nag-agda na kita sa masunod ng programa ang This Is My Life. Sunod na sa Dirigidamang Madugay. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.